Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio. 8 minutos nakaligan sa atak ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas sa subong adlaw. Yari kita sa unang Lunes. Unang Lunes sa bulan sa Mayo tuig 2022. Inyo ka Action Marlon Hirvaya. Jutay na lamang. Madali na lang. Malapit na ang adlaw sang paghukom. Sa silenta na unang Lunes sa Mayo tuig 2022, may 6 na lamang kaadlaw ang nagahabil-habil kag eleksyon na sa masunod nga Lunes. Ang Mayo 9, 2022 nga piniliay. Adlaw ini nga hindi malipatan sa mga nagakandidato sa subong nga eleksyon. Daog ka man akong piyerde. Piho nga magtatakgid sila sa nga paminsaron. Hindi gid malipatan. Tob-tob sila ang nagakabuhi sa sining nga kalibutan sa mga kandidato. Sa mga adlaw Mayo 2 sa 2022, ikatatlo ng pagmunuta sa sining adlaw kagabulan. Kinabunuta bangod jutay lang kaalaman sa atos sining mga kaaksyon. Parang pinsarbla. Aga inyo sering ulo mauloondan man. Jutay lagi nga pagbalik sa mga istorya nga nagmarka sa pungsod sang Pilipinas. Man sa mga adlaw Mayo 2, 2022, sukat ika 120 ka tuigid sang ang Santo Philippine Commission kag US Congress nagpasar sa isa kalayakon kasuguan sa Pilipinas. Ang Akta Republika nga naga-autorisa sang ginatawag nga coinage system sa Pilipinas. Magsiling coinage sinsilyo. Ang paghimo sang sinsilyo diri sa Pilipinas nga may standard nga Philippine dollar o kon peso. Ang ginatagan sang otoridad ang pwede nga mahimo, pasarang isa ka Akta Republika, 50 centimos, 50 cents of American money. Di ba ulo importante man nga mabalaan naton diri sa Pilipinas. Man nagausar man kita sang sensilyo nga kwarta mo sa pagpabalaklon o kon pagalastuhon naton. Ang duga pa nga istorya siri, ang disenyo sang peso, ang half peso, ang pisita gali panawag sa una ni. Pero sa aton din andang tani nga tawag tani pisitas. No, sa una pisita. Kag centavo ang ginhimo sang Filipino. Kasi Mr. Milicio Figueroa. Sa mga kwartada, sinsilyo man akong papilon. Nabida sa mga kandidato sa eleksyon nga subong ang iban ho. Halos magkalados mo sang kampanya aber ipaambit man sa mga pigado. Ang inyo sa nga kwarta ipaambit sa mga pigado kag nagakinahanglan sang bulig. Hindi paghalak gasto kag pabakal sang buto na. Ay kung madakpan gani kamo o kung magtuhan kay reklamo kamo sa mga otoridad kag may pag-on lang nga ebidensya, bugto ginangurango sang pato daw. Imbis daog ang dangatan nyo sa eleksyon, kag pulungkuan sa Capitolio City o kon na Municipal Hall ang pungkuan nyo, basi kon hiligdaan sulod sang presuhan ang inyo sa dinga tupan. Munang inyo sa dinga halong-halungan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala
Waswasan tara mga nagabaga nga mga balita sa bahin sa nga balita lokal ho. Kandidato nga wala sang salig sa ila sining kaugalingon. Ano? Mayara na kandidato nga wala sa salig sila sa ni kagulingon. Ano? Mayara di kang pati man. Aber, mag-ingay ang mga kandidato nga wala sang salig sa ila sining kaugalingon. Mga kandidato nga nagpadaso-daso sang file sang ila sining kandidatura, aber hands up kamo be, ding mo. Jutay na lamang ang minadlaw na bilin ho, antes ang pinaliay. Pila ka mga kandidato nga magluwas nga wala sang salig sa ila sa kagulingon. Wala pa sang salig sa ila sa wala pa sang salig sa ila ang mga mismo botante. Ang desisyon nila nag-atras sila sa pagkandidato. What? Nag-withdraw sang kandidato sa English. Nag-withdraw. Ayaw kung tani ko nag-withdraw sila sa bangko, no? Kay kwartang withdraw nila. Pero ang natabo, nag-withdraw sila silang ila sa nga pagkandidato para nga ibundak ang suporta kapag endorso sa pilaman ka mga pareho nila nga kandidato. Pero subong ang ining ginasiling naton nga nag-withdraw blood res bakulod. Ito nga wala pa naman sang officials siguro nga pag-withdraw sa bahin sang Commission on Election. Kaya daw waay man bisan mag-withdraw ni sa karoon, di man sa napakon nga sa balita ni mo. O galing kay taas-taas nga posisyon eh. Ang iya sa naging papilian bla. Man, ini nga kandidato na halos tanan nga posisyon ginpapilian na ni. Kuha man sa kuno sa linibo ka mga buto nagliligad nga mga eleksyon. Pero minano ka pa ninguha. Ang iya sa nga perme nga apukan kung hindi kasagingan tangkungan mo. Daw ay sang ang paglagan niya bala daw wanto takan bla. Pero laton ta mag-aksyon kay way pa so far sa nga formal nga pag-withdraw sa isa nga kandidatura sa bahin sang Comelec. Way pa namabalaan ang posisyon sa nasilintra medyo mataas-taas ini. Inano ka dalagan niya. Hindi kita na maka first base Minano ka pa liko-liko kag hilot-hilot sa nga kandidato ni hindi gid maka first base. Kabay pa nga sa sunod nga eleksyon. Wala na kuntani bala sa mga kandidato nga bisan balaan na gid nila nga taklaro na bugat-bugat pang ila sa nga tsansa sa pagdaog. Hala sa gyapon ka dasok sang kaugalingon nila. Naghala gyapon ka isrot sang kaugalingon nila para mag-file sang SCOC. Kung balaan nyo ba lang nga hindi ka makadaog, abay palahimunong ka mo be? Ano ba yung tinutuyo nyo man? Ano ba yung tinutuyo sa isa ka kandidato? Nga maghala ka file sang SCOC kung 101%. Balaan yang hindi isa magdaog. Una ting tinutuyo na para hambalan sa Kambalan nga lang niya nga kuno isa siya sa mga nagkandidato. Para bisan PRD may etikal siya sa isa nga mga kakilala. Muna damo na kakilala, barkada o kon pamilya nga nagpapili siya sa eleksyon. Sa mga kapihan bla may etikal sa nagpapili sa bodeo. Go murahon gali sos nagpasamok-samok lang siya sa bahin sang Comelec. Nagsabahin sang eleksyon Ang dua sila maka-aksyon daw paaman sa isda. Paaman sa atado sa isda. Kag kumbasihan tagid ti pa usik-usik sa tinta di bla? Ang ginaprint sa baluta, ginagabitan na sang tinta na. Ti ang ginaprint maka-aksyon da, inang ginahimo ni sa mga election materials ne. Ginagastuhan ni sa aton sa ni gobyerno, ginapunduhan ni. Ipausik-usik sa tinta
Ano man ang matabo bisa nag-withdraw ang kandidato, ang ala nila ara na napadala na gani sa mga probinsya, banwa kag syudad mo, ang mga baluta, mga kaakson, ara gyapon nga ala nila sa baluta na hindi na mapanas. Man hindi tanan nga botante nakabalo nga ina nga kandidato nag-withdraw. Kag ang botante ang ginboto nga kandidato nag-withdraw, ang guwasang boto stray vote ina siya. Hindi na siya maisip sa boto kundi usik tiyempo sa mga botante. Amo ni mga tao nga mahilig magpapansin mo. Tao nga KSP kulang sa pansin. Pwede man kulang sa pinsar. Hindi pala. Kulang sa pansin kag kulang sa pinsar eh. Oh, sino pang luyag mag-withdraw na? Ay pila ka pa ka pila pa ka adlaw na bilin ho. Mag-withdraw ka mo, dapat pabalon yung mga botante para hindi na ka mo paglista sa baluta na. Hindi na ka mo pagbotohon kaya kung bisan botohon ka mo, mangin wala ina sang pulos. Aksyon Radio! Ano pag inibas sa nga balita sa bansang lokal? Konsultasyon sa mga bakulod nga may sintomas sang COVID-19. Temporaryo nga ginbalik sa Bacolod City Health Office. Mao kabay pang madalayo na nidula ang kaso sang COVID-19 ho. Para makakonsentrate na makita kung paano mapabangon ang aton sa nga ekonomiya, ang aton sa nga industriya. Iban pagis sa nga balita, repagay na balita angon sa isa katinuga nga Susosep kag Maria ho. Ang trabaho, otoridad ka na, ara ka na sa gobyerno, ang sweldo nga bulanan, bolo bastante na sa isak pamilya, ang sweldo nagasaka kung nagasaka man ang imo sa dingaranggo. Pero ginintrahan sang tinunto, kundi ang dangatan niya subong kalabuso siya, ang balita angot ni sa isa ka pulis balang investigador, pulis nga ang obrate panakop sang kriminal nga nakahimo sang krimen, kag nagapangpriso sa mga kriminal, pero subong ining pulis ni amo tanang gindakob kag amoya ang ginpriso. What? Police Staff Sergeant. Sang una ang Police Staff Sergeant nga ranggo sa pulis. Police Officer 3 ina siya, PO3. So medyo taas-taas, ara ka na sa ikatatlo nga lintang, PO3 ka na. Ang pinakadubo nga ranggo sa pulis di bala PO1. Subo ang tawag sa PO1, patrolman kung lalaki, patrolwoman kung babae. PO2 pilas korpula mo ng dason, kaya PO3 kung staff sergeant. Ang sweldo sang PO3, ara sila sa salary grade 14, staff sergeant. Sugiran ta kamo pilang sweldo sang staff sergeant nga ranggo sa pulis? 32,114 ng bulan. Pero naga-sideline pa saya, di bla? Nami man din mag-sideline ka, di bla? At least mayara ka sang ginaganar nga iban. Galing kay ang sideline, mayo kuntani kung ang sideline niya baligya pagkaon bla, baligya ka na RTW, appliances, or salakyan, ang baligya nga yung sideline niya ya, baligya pusil. Ano? Nga baligya siya pusil, may kumalik ganban pasbong. Di kundi tiwas gid siya. Nadakpan siya sa gintukod. Gintukod nga PNP IMEG, amo nga Integrity and Monitoring Enforcement Group. Gintukod ni nga grupo sang pulis para bantayan kag tiido ng mga pulis kalawag sa ginatawag bla. Mga pulis ini nga nagahimo sang illegal nga aktibidad. Damo na sa nadakpan, damo na sang nakasuhan kag damo na gani sang nakakas sa serbisyo, pero damo gyapon ang naga-binder tuldo ka naga-intra sa illegal. Mapunggan gini kag mapunggan gini kon tadlong lang pinsar sa utok nila ni. Numduman na bala antes magsulod sa isa ka illegal nga aktibidad. Dakop sa entrapment operation niyo, Police Master Sergeant Katoliko, nakuhaan 45 kalibreng pistola. Ti ang kaso may administratibo na may kriminal pa. Anong auto ka pinsar ni man? Hindi baya basta-basta magsulod ka bilang pulis, nami na nga profesyon, damo benepisyo. Pero sa isa lang yata nakapisok,
tanan mangin posible, dakong posibilidad nga tanan nila mangin dulaan. Alaban-laban dangatan ko madutlan sang kaso, wala sa iban kundi kakas sa serbisyo. Sa iban parang mga pulis ka nagihimo sa illegal nga helikoton, tisigihan nyo da. Samtang kamo wala pa magkaladakpan. Aksyon Radio. Sa balita nasyonal, munuhon tara ang sa kato ng patrol ta. Unahon taning paumpaw porsyon nga balita sa bansang nasyonal. Amaning saka, nubo. Saka plus saka, nubo. Mudamo saka, no? Pero nubo isa lang. 14 ka adlaw ang saka pero isa lang ang nubo. Kundi paumpaw nga sahi isang balita. Ang istorya ango sa preso sang gatong niya. Man may advisory ang pila ka mga kumbuyahan sang gatong. Nagapahayag nga magapanubo sila sa presyo sang ila sa nga produkto sa petrolyo. Oh my God! Wow! Ano nga wow man? 14 saka isa lang nubo, mawaw kay mo ya? Ayaw ka guro ya kay hindi ka epektados ni. Konsumahay porson ang saka ara nagatungtong sa 10 gid ka pesos. Pinakadako subong nga tuig nga pagsaka ni. Ento anay porson na naman magabon plastada ni. Kuno panubuan ang presyo pero ang ginpasaka hindi hamak ang hindi magwanta ho. Entuhan nyo pa mga tao. Sa separadong advisories, ang hambal sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated, they will cut down prices per liter of gasoline by 65 sa diesel, 65 centimos sa diesel, kag 1.15 sa kerosene. Gasolina 65 centimos kada litro, sa diesel 1.15 kag sa kerosene 1.15 man. Ang clean fuel kag petrogas maimplementar man sang amuman nga pagnubo. Magluwas gilamang sa kerosene kay waay sila sang kerosene ining clean fuel kag ang petrogas. Pwede malagya panabuan kag hindi pagpasakaan, pwede na mahimo na. Di pwede mapatuman na. Di magamuning balita nga saka 14 ka beses, isa lang ka bes ang pagpanubo daw kanami panindak kag panampungol magamuni. Grabing apektado na, grabing epekto na sila sa mga motorista. Kantuan na nato sa nga patrol. Parang at least ano tang ato sa mga minutos sa ato sa oras sa balaunta ang observation na report sa ato sa patrol sa saligid nga mga talion sa dugang nga balita nasyonal karon ng munuhon ko ni survey sa mga kandidato sa pagka-presidente kag vice-presidente. Ang iban ang pinsaramat-amat nga pangamote na. Antuan tari ang ato sa patrol observation report. Aksyon Radio. With Action Jan Diaz. Action Jan, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Imalakson mga pertain traffic sa Bacolod Subong adlaw. Ining area di ba sa kilid sa provincial capital Lagun ang Dalan Aguinaldo sa tabok sang NBI. Usually basta mo sining oras do medyo makanikanay ligwa pa ang traffic pero sining hapon maka-action advice ato sa inyo kung nara ka mo dalhin sa area sang Ramos Lacson na handa nyo maliko ka mo drabi ka maglusot sa Aguinaldo temporarily for now. Subong adlaw siguro mahimo likawan yung palabay sa mga lugar kay perting traffic labi na kung palusot maka-action sa area sang Dalan Gatoslao, North Capitol Drive, Dalan Gatoslao, sining hapon, makabig din nga moderate to heavy ang traffic situation, magka-aksyon, mabulubog at nga trapiko ang mabatsagan, may eksperyensyahan, kaya magkasugata sa totaran ni matag ka-aksyon, nga da mismo nagalusot makaka-aksyon, no? So, drop lang area, dan traffic na, mag-small sa mga salakyan, galing diri sa 888, palusot sa may South Capitol Road, Dalan Gatoslao, diretso diri sa North Capitol Road, makaka-aksyon, expectaro ninyo sa gapon sa ningapon ha medyo mabalbugat man nga lakat sa trapiko. Ang isa din ginadan pang rason kay today
Today's matik, balik trabaho, balik opisina sa pila naton, tarandi makaaksyon. Gani malikawan nga rin drama maglusot sa area sang Gatuslao, area diri sa Dalan Araneta. Ang dalan aksyon sa Giapo nagkapabihin mo diri to heavy man and traffic situation. Grabe sa may North Capitol Drive, dalan laksyon, paglusot naton. Nagagalan traffic light, so may mga chances din makaaksyon, masunod yun ang traffic rules and regulation. Subong mga tinion, ari kami diri sa area sang Rosario Araneta, Portemando, Hinay, dahil masyado galakat ang mga salakyan. Do bumper to bumper makaaksyon ang lakat sang trapiko subong hapon. Dugangan pagilabing nga may one lane kabay halin dito sa area sang Dalan Gatuslao nga diri sila makalusot sa Rosario. Aperting sinumbalik ang mga salakyano nagaginutok sining hapon ilabi na ang pagwa sa Metro Bacolod. Amo na ning tawag nila nga may sense of normalcy in terms of traffic situation mga kaaksyon. Ang pila, ang lakat sa mga salakyan, hinay, tob-tob sining nga matanion, kita naton 16 na pero kadayo pa sa amo no. Ari pa kami zampi sa tubang sang Rizal Elementary School mga kaaksyon. Do ulihi paguro o kumadugay-dugayan pa kami ni antes nga makatabok sa intersection point sang Dalan Hernaes Araneta. Paglapon sa Hernaes Araneta, traffic sa kay iban nga sa lawayon nga mga jeep bra ang iban ha, hindi tanan. Ay iban nga sa lawayon, jeep diri sa dalan, diri ka kuha pasero, diri man nagapundo, ting resulta ay nagapunsok ang iban nga mga salakyan. Pero kanami, isang sugata nato, no, kaya doon masyado, at iguro talaga nga sila kaya nagapunsok sa mga intersection point sa Dalan Rizares Araneta mga kaaksyon. Anyway, nami man ang panahon sa palibot ng sulad sa Bacolod subong ida mga hapon, manaya-naya ang aton nga panahon. Update kita yapon ha, as is mga kaakson sa presyo kita sang gatong sa crudo nagahamboy 56 pesos 26 centavos ang pinakamahal. May bulubado ko nyo nagahamboy mga kaakson 75 pesos and 16 centavos, 75 pesos kag 16 sentimos sa kada litro sang crudo. Ang sa may gasolina naman ang pinakabarato so far nagahamboy flat 70 pesos, may araman diri 71 pesos and 16 centavos mga kaaksyon. Usually petrol, Caltex and Shell amo ni mga price range sa subong adlaw pero karon aton ba si buwas bra may mga adjustment mga kaaksyon kung presyo ang paghambalan. Samtang sining mga tuniyon na protocol alin na kami din sa Tabok o kanatubang sa Metro Dome dahil malapit sa may Litsunan Country, metro traffic man o pero tema na lakat sa traffic o subong mga tuniyon ang duwa ka nagapistol sa mga salakyan ginigaway pa sang tip nila pang way guro na gaan sa gusto tuway kaya doon ginagaway pa din sila sa may pisang bongbongs. Ang iba na madalag ko masalakal mga tanker chicken sa reclamation area base may mangkot nila ginalaw pa sila ng mga sulod dahil sa Metro Bacolod pero expected magkasunod tarani masalakyan nga pasulod mo sila ng oras ginadumilian na under control sila sa buong matanion sa may border control sa may barangay Sumag ang mga salakyan naman nga rin sa may Mursa iyara dala lapit sa may Paglaom or yes sa may Paglaom tapi makaaksyon or sa ulunhan dampi sang factory sang Coca-Cola dira na sa dampi gina-hold sang Bitaw diri naman sa norte Conference Road mga kaakson, daman sila patiner aray temporary sa mga traffic enforcer samtang nga pertikasako ang sitwasyon sang trapiko sa palibot sang syudad sang Bacolod. So far, walang pinakalang sitwasyon sa palibot mga kaakson sang syudad sa mga triyon. Report ikan sa Bacolod ang palibot sa Bacolod Aksyon Chanti. Asuna sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat Aksyon na John Lasenko, 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time, Sandon Plus, Herbal Capsule. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon.
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan. Okay, live stream. Tamyaw ta. Gabaritor si Ana Sinoro, Christine Menyez Villalobos sa mayong hapon. Ari kami sa Barangay Pandanong DSB mayong hapon sa tanan-tanan nga members sang ARB Energy Fans Club. Okay, salamat gid. Richel Abila mayong hapon, monitor always kami diri sa may sitio Kanto Manyog, Kanduri. Sulit gid kami sa action. Salamat gid. Alex Fuentes listening and watching. Barkit Tribe mayong hapon pabati Action Radio Bacolod. Kimpoy Yolo. Okay, salamat. Mary Jane Irames, Jocelyn Ligingan, Jan Calsarin. Mayong hapon, Jocelyn Ligingan. Kamonitor lang diri sa may Pampanga. Salamat. Okay. Ambal ni Barky Tribe mayong hapon kay Kimpoy Yolo kag Ardong Yolo sa Mindalbagan. Salamat. Arama si Jory di Pomosero. Good PM, Max Marlon. Salamat. Thank you. Balikan tayo ibang dugay-dugay. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas sa City Hall. Ang konsultasyon sa mga taga-Bacolod nga mayara sang sintomas sang COVID-19 agin balik na sang Bacolod City Health nga talatapan. Action Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Action Art. Tayo pa Action Art mayong hapon, please kabin. May nga production Marlon, temporaryo karon naging balik anay sa bahin sa City Health Office ang pagkonsulta sa mga doktor nga sa dodra bala duty sa bahin sang Blow Center sa may Bay Center sa diin amo ni siya sa una ang designated area kung ikaw ang magpakonsulta kapin pagid kung may sintomas ng COVID-19. Now, ang desisyon diri sa lokal na pangalawan sa Bacolod po diya sa EOC, ang temporaryo ginpamtang dira sa City Health Office, especially nga subong ang sunmay, daw dutang nagapakonsulta, kag tuman kanubo, in fact, kahapon zero, ang kaso sa Bacolod City. Pero apisar sining nga sitwasyon nga dito na sa City Health Office, ang fundamental ang pagkonsulta, sining diri na Executive Director ang lugar ginapreparahan na gihapon, may mga nag-duty na gihapon para sa testing center. Kung may aragin man magpa-test. Pero kung consultation, ang imo ginapangita, dito ka na lang diretso sa bahin sa City Health Office. Sila nga preparado, malagyapon na kay kuning kaso, gidman, way ginapaabot, pagkatapos ng eleksyon, may pa-surge ka matabo sa cases ng COVID. Anytime po din nila, magamit naman ang lugar o kung ipanumbalik ang lugar nga ginagamit bilang Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa sa City Health sila madiretso. So ginimo tanada testing area sa subong. Again, isa na siya ka-facility nga at any given time nga there is an increase in cases or may ara magkit nga pagsaka sa mga COVID cases na naman naton or mga transmission or infections, pwede tayo na siya dahil magamit insigida. Pero may mga symptoms, sabing gustong pa-check, rikta lang anay dito sa City Health. Yes, correct. Action Marlon, ang confirmation ni Executive Director ng EOC, Ang balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art ay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ini nga bahin dala sa aton sang D3. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan.
Okay, dugang sa nga nagpadala sila sila dugang nga mensahe mano. Si Jory ni Poboseno, good afternoon. Melvin Peñafiel, good afternoon. Pablito Benedicto, good PM Max Marlon. Monitor ako sa mga Sipalay City. Okay, si Bibi Gregorio Yolo Araman, good PM. Salamat. Thank you. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok. Philippine Standard Time. Balikan tara nga to sa nga patrol. Ibalaon tara ang detalis ang natipon nila sa nga balita with Action John Diaz. Sa sinigid nga mga teriyon. Ang survey again muno naton mga ka-action. Damo sa mga nagpalitik kung anugid bala, sinugid balang dapat dari nga patihan. Ining ilas nga ginatikal nga resulta sa survey. Kuno isa raman ka kandidato mo sa gihapon nagapanguna. Pero damo sa nagasiling ang survey why na nagabot silingon niya. Ang nagapanguna da permi sa survey amo na piho na nga magadaog. Damo na sa eleksyon nga ang nagapanguna sa survey igo morahon pagkatapos ang inisipay sang boto sa eleksyon. Ang adlan do hindi gani kitaon kag daw hindi gani bation. Balikan tara nga to sa nga patrol with Action John Diaz. Action John sa detalye sang report please kabin. Action man nagapati diri ang liderato sa police station number 2 kung sa rin bigtan na destino ining police nga nadakpan kapon sa intercept operation sang Philippine Integrated Monitoring and Enforcement Group kung PNP-IMEG. Ang nadakpan nila si Police Staff Sergeant Jerwin Catolico ang imbis man siya sang backup to Action Mar. So di ka Police Captain Paul Vincent Pendon iyo di parindugan wag siya nagkulang sa pag-remind o kung pagpanumdum abi sa kapulisan sa nga dapat nila likawan ining pag-engage o kung pagsulod sa mga illegal nga likoton kalakip na ining pagbaligya sa illegal nga armas Action Mar. So diri kay Pendon kay kada session kada pinitaay ning gila ginakabig nga pamilya ginapanumduman ining mga pulis nga dra na destino sa area nga magtrabaho kung magserbisyo sa gusto ilabi na nga dako man ang sweldo nga ginabaton sa karon sang PNP. So diri kay Pendon siguro may mga personal man nga rason ining si Catolico kung nga nagsulod siya sa ining pagbaligya sa legal nga helikoton o kung pagbaligya sang armas Action Mardon. Ginapayag pa diri ni Pendon nga sila ang mag-endorso sa pagpasaka sang administrative complaint batok dali kay Catolico ipadala nila ko na endorse sa IDMU amo na Integrated o kun Intelligence Detection and Management Unit IDMU sang Bacolod City Police Office nga man naman action proseso naman sa ibang mga dokumento and after sinadira may mo ang backup to gid mismo ang mag-prepare man sang dugang pa nga mga dokumento sa pagpasaka sa nagkikigo nga administrative case batok diri sa kay Catolico Action Mar. Yari si Police Captain Paul Vincent Pendon sa reaksyon sa pagkadakop sining iyang personnel nga si Police Staff Sergeant Catolico. Ngayong hapon sa pagkalabatilo, ginakasubo po bilang Station Commander sa Station 2 ang natabo ng insidente against sa personnel kung sa diin na-involve siya sa isa ka illegal activity kag ginkanta ni siyang Integrity Monitoring Enforcement Group kahapon ni Iwana 2022 around 10:40 a.m. So, wala man tagakulang sa pag-paintindi, pag-advise, pag-remind sa ating mga personnel regarding sa mga illegal activities, sa mga ginaprohibit atong lolo-aton, like sa pagbuligya sa armas, pag-engage sa mga illegal activities like gambling, drugs, gina-announce ko gina-remind sila nga sakto television, hindi kita mabubra sa dugay na ng mga
nabuluaton sa mga dugay na nga pulis nga nakapaminsa kay Simpo nga kaway kuman gamay pang sildo. Pero subong kita ang gata sa higinan sa gobyerno naton nga magdako aton sildo. So doon na naton ang mga paminsaron nga mag-engage pa kita mangunyati pa kita sa ginagmay nga kwarta ginansyanta pero illegal ang pamagi. So I discourage those actions nga pag-ground sa aton mga personnel. Sa malabatian, si Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sa Station Number 2. Sa inisang impormasyon nga itong ginabaton kay Sunamandri sa kay Police Captain Pindon, subong nga po ang gintay dalom na sa inquest proceeding in sa Katoliko sa may City Prosecutor's Office kaya ginalauman ang pagtiyan sa mahimo. Depende pa ini kung ano namang kaundan sa resolusyon ni Papanawag sa Fiscal Action Mar. Pero according to kay Pindon, wala pa sila sa idea kung ano namang status development sining ni Katoliko kay ang kaso kung makapiyan sa gidman right after sinino ang mga status man sa administrative complaint nga mahimo ipasaka batok sa iya. Report gikan sa Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bilitara sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Nami tadi nga sa isang nga balita ni kay lapaw na ko ho, alas 6:03 na ho. Pabosan tadi bala nga balita ni kay Isos. Di ko kaintindi sa mga pinsar o utok sa ning muna sakto galing nga munota dako na sa sweldo nila intrahan pa gid sang illegal nga aktibidad ara tamyo lang na si si Toto Bernard Salhay dara sa may sitio Sibod sa may Porok Kalabihan Barangay Sampinit sa Bago City ginagreet niya kuno si Raul Cabalhin dara sa may Manville Subdivision no si Don Raul Cabalhin Manville Subdivision okay salamat gid nagasunod na action na balita evening edition with Action de La Salazar ako naman action na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ang aton pamilya, aton mismo